Ang cancer, basically, bukol nga malignant. So ano ni siya ang bukol nga malignant? Kay I think many sa aton nga mga nagapamati ng familiar sa concept sang bukol, hindi tanan nga bukol cancerous o hindi tanan nga bukol malignant. So kung maghambal kita nga bukol, may tendency ang bukol nga nagadako. Many of the bukol nagadako magid. Pero ang nagadako nga bukol, hindi tanan may malignant nga batasan. So kung mga bakit ang malignant or cancerous nga batasan, ang mga bukol ni siya nga nagadako, nagadamo, kag nagalapta. So nag-uumpisa sila sa isa ka parts ng lawas, nagadako sila and then sa pagdako nila nagadamo pagid, kag parts ang kinaiya sang malignant o cancerous nga bukol, nagalapta sila. Actually, ang paglapta sang bukol, amo na siyang sa kalabanan ang kausa sa pagkapatay sa pasyente. Kaya tinagalapta siya sa mga parte sang lawas nga essential o importante sa normal nga function. So, yes. Okay, Doc. Yes, Doc. Go ahead. So, importante gina nga definition sang cancer. No? Kaya hindi tanan nga bukol ng cancerous. So, may warning signs kag may screening. Anong kinalain sang screening kag sang warning? Ang warning signs sa urine may nagatubo na kag may ginabatsyag na ang pasyente. So sa kalabanan, abi nga mga pasyente may ginabatsyag na pero sa kalabanan ginapabayaan. So amo ang warning signs. Ang screening actually mas better kay ini sila ang mga tests nga dapat ginaobra sa pasyente nga wala pa sa may ginabatsyag. So wala ka sa may ginabatsyag, wala ka sa may kapan nga bukol, pero you submit yourself sa mga doktor o sa mga specialist to undergo screening procedures para ma-identify ang mga pwede nagatubo ng mga cancer sa lawas. So, before that, nga ang importante nga mag-screen, nga ang importante nga kaintindi kita sa cancer. Kaya ang cancer, according na sa Globocan, ang Globocan daw, it's a registry, database, online database sa Euron sina Global Cancer Observatory. Sa Pilipinas and all over the world, ang cancer nag-rank na siya, ara na siya sa top 5 cause ng kamatayon o sa mortality. Kung diri sa Pilipinas, ara na siya sa top 4 after sang heart attack, after sa mga stroke, kag sa mga infectious diseases. Kung sa Pilipinas, ang cancer, common siya in a way nga ang ginahambal nila is lang natanaw ko dire ang data nila nga out of may data na din kaya nagatanaw ko sa akon nga Q ang mga pasyente sa kalabanan nga nagakadto sa doktor, sa pulo ka pasyente nga nagakadto sa doktor, kalabanan ang 7 na sa ila ara na sa advanced stage. Kag only 3 lang ang early. So sa cancer, ang pinakadako nga tsansa nga nagakaayo ang pasyente sa pagbulong sang cancer ara sa early detection. Kung temprano pa siya nabalaan, temprano pa siya natagaan sa bulong, ang tsansa nila nga maayo sila, kag hindi sila mapatay sa cancer, mas taas. And yet, ang aton nga datos sa Pilipinas, nga nakuha sa Global Cancer Observatory, ang 7 sa 10 ka pasyente nga nagapalapit sa espesyalista sa cancer, ang 7 na sa ila advanced na. So kung advanced na, ang tsansa nga maayo sa cancer nagagamay. So ang screening, hindi tanan abi nga cancer may mga screening tests. Ang screening test, amo ni sila ang mga test o kung examination
na ginahimo sa mga tawo nga normal. Normal ang pamatsyag, normal ang ilang mga test results sa dugo, normal ang ilang pamatsyag, wala sila sa may ginareklamo, kag essential o importante ang screening test kay pamaagi sa sa mga pagtuon. Nakita nila nga ang iban nga mga cancers nga gina-screen, mas dako ang tsansa nga ma-prevent ang death o ang kamatayon sa mga pasyente kung initanan early pa nga na-detect. So anong screening guidelines? Ang screening guidelines nga ginapati sa Pilipinas o kalabanan sa mga countries sa Asia Pacific, combination ni siya sa mga data o datos nga halin sa Amerika. Although ang Philippine Society of Medical Oncology kag other related nga mga societies nga relevant sa cancer detection kag sa cancer treatment, may ara man sila nga mga guidelines. But many of these guidelines may mga relation o may kaangtanan sa mga guidelines nga gina-release ang Amerika. So American Cancer Society kag ang United States Preventive Task Force. So ang number one gid nga siguro ang pinakabantog nga cancer kay because sa muna ang pinaka-common is ang breast cancer. Sa breast cancer, ang examination nga ginagamit for screening is mammogram. Although may iban nga nagagamit sang ultrasound, may iban nga nagagamit sang MRI, pero ang mga pagtuon, it is mammogram nga gina-consider to be standard nga test para maggamit sang screening for breast cancer. Ang benefits sa mga patients nga subject to mammogram, ginaibanan ang chance na mapatay sila sa breast cancer by about 30% in 10 years. Kag after 18 years na nag-follow up sila, 25% mas manubo ang ilang tsansa na mapatay sila sa cancer. So sino ang dapat masubject to screening test? The only women. Maski tuod ang men, may ara nga mga lalaki nga nagaka-breast cancer pero hindi ni siya as common kumpara sa mga babayi. So ang mga babayi, because may mga breast, ang kalabanan sa ila gina-recommend around 45 to 55 years old, maumpisa na sila dapat sa first nila nga mammogram. At the age of 40 years old, by choice sila nga magkadto sa specialist. Kung breast nga gina-examination, ang mga specialist sila, pwede ang OB-GYN, pwede ang surgeon, pwede man ang medical oncologist nga pwede nila kadtuan para magpa-examine and then i-determine sa specialist kung kinanglan nila mag-undergo sang unang imaging. Ang mammogram, X-ray siya sa breast. So kalabanan sa buong damo ng mga hospitals nga may mga mammogram, may mga clinics o may mga health facilities outside of the hospital nga may mga mammogram man. So ina sila ang mga average risk ng mga women approaching 45 to 50 years old. So may arang ginahambal nga mga high risk nga mga babayi. Ang high risk, ang dako ila tsansa nga magka-breast cancer sa ilang lifetime. Sino ni sila ang mga babae nga may high risk of breast cancer? So subong may ara nga pamaagi nga gina-determine ang mutation or abnormality sa dugo nga natawag nga BRCA. So siguro kadamo sa nakakilala kay Angelina Jolie. No, si Angelina Jolie, ti artista siya, American nga artista, ng iyang nanay, iyang lola, may tiya siya, nga utod siya nanay, nga nagka-breast, nga nagka-ovarian cancer. Sa nag-available ang BRCA test, nagpa-test siya, nag-positive siya sa sinang abnormality, so may ara siya ginubrang, gibakwa iya breast, kayong pakwa man iyang ovaries. Ang isa sa mga high risk ng mga babayi,
high risk for breast cancer, ina kung may first degree relative sila nga may BRCA mutation. So pareho na ang nanay nila kung nagka-breast cancer, kung may utod sila nga babae nga nagka-breast cancer, so nagtaas ang ilang tsansa nga pwede man sila magka-breast cancer. So may na-forward nga pamangkot sa akon nga is cancer hereditary. Yes, some of them are. Na kung ibutan naton sa 100 nga may sa 100 ka pasyente nga may cancer, siguro mga 15 to 20 na sila may ara nga family history of cancer. Ang isa sa mga high risk nga breast cancer kung sila naka-receive sang radiation sa ila dughan. So may cancer ka abi sa thyroid, may cancer ka sa dughan sa imo nga lung, pagkatapos ginradiate ka dira, gitagaan ka sang radiation nga treatment, ang breast kay malapit siya sa area of radiation, na-expose siya sa radiation, pwede nga nagataas ang ilang risgo nga magka-breast cancer. So mga 20 to 25% o pasaka ang lifetime risk ng breast cancer based sa breast cancer risk estimation models. Ano ni ang breast estimation models? Ini sila ma-access ni siya sa internet. Mag-google ka breast cancer risk estimation calculator. May ara na dira nga ibutani mo imo edad, ibutani mo imo family history, mga certain findings nga gina, may ara na siya app na siya, computer application ka pwede ma-compute kung pila ang risgo sa isa ka babae nga magka-breast cancer. Kung magwa nga high risk, may ara na da score, kapag tapos ina siya nga app mismo, ang ma-recommend nga kinanglan sila mag-undergo sa breast screening early. So kung mga balkita nga early as 25 years old, gina-approve ka gina-recommend nga ma-subject na sila to screening procedures. Ang iban nga gina-screen, ang second nga mga bantog, isang colon cancer screening. Actually, March is marked in the calendar ng Cancer Society as Colon Cancer Screening Awareness Month. So, ang colon cancer, ara siya sa top 5 nga mga cancers among Filipinos and among many people in other parts of the world. So, ang colon cancer screening may ara pagtuon nga gina-screen ang mga patients. So, ang mga screening test sa colon cancer, amo ning fecal occult test, blood test. So, sa yuron sang occult blood test, hindi ka kakita nga may dugo. Pero kinanglan ka mag-submit sa imo dugo kasi may mga pamaagi subo nga pwede na siya ma-detect maski hindi siya makitaan sa mata. Occult or ang FIT, ang fecal immunochemical test, DNA. So isa man na siya ka-test nga ginagamit sa higko sang tawo nga ginadetect ang mga dugo nga nagahalin sa tawo mismo. Kaya kung magkaon kita sang karne, pwede siyang may dugo, no? Kaya pwede siyang mag-positive kung hindi sensitive o specific ang test. So may ara nga FIT DNA, FIT DNA fecal test. May ara nga flexible sigmoidoscopy. So ina siya, procedure na siya nga ginaobra sa mga specialist, gastroenterologist, may iban nga surgeons nga ang ilang nga training sa colorectal, so pwede na nila maobra. Colonoscopy, tikalabanan sa mga gastroenterologist naton, sila na naga-perform sa sininga mga test. Or CT colonography. Ang CT colonography, tinagagamit kita sa makina, nga do gina-CT scan ka, pero ang emphasis sa ginatanaw sa mga pictures kag images is ang colon o ang dako nga intestine. So, sino naman ni dapat ang ma-undergo sang ini nga mga test? So, ang recommendation sang American Cancer Society nga similar ang recommendation sang aton nga society man sa Philippines nga kung makalabot ka edad 50 years old, every 1 year pagka-start sang imo nga 50 years old, maumpisa ka with a stool test. So examination sa higko by a fecal occult blood test
or FIT, amo na ang fecal immunochemical test nga ginasubmit ang higko naton sa laboratory. Dason, at the age of 50, masubject ka first sang colonoscopy or flexible sigmoidoscopy sa mga specialist nga nag-perform sina, naginmuno ko kagina, gastroenterologist, mga internal medicine na sila ang ilang training is ara sa tinai ka mag-perform sa sinang procedure once every 5 years. So, pagka-umpisa nimo 50, kag okay ang imo nga findings after 5 years, liwat to nimo na ang flexible sigmoidoscopy or even ang CT colonography. So, ang every 10 years nga pwede nimo obrahon ang colonoscopy kung ang initial test nimo normal. So, after na siya sang test, ang mga gastroenterologist nag-discuss with the patient kung anong ilang findings. And then, sila mismo ma-recommend kung pwede ma-repeat ang test after 5 years or after 10 years kung normal naman ang findings. Ang second nga cancer nga gina-recommend gid ang screening nga taas man ni ang iyang nga incidence. Ang present sang ini nga cancer among Filipinos is ang cervical cancer. Ang cervical cancer ti pamaagi sa pap smear. So examination nga kalabanan mga OB-GYN ang ginakadtuan sa patient para ma-perform or human papilloma virus test. So ini ang pap smear naglakuha ang mga OB-GYN naton sang sample sa kwelyo o sa cervix sa babae. So part ni siya sang gina-internal examination nila, kami gina-introduce na sila nga do cotton pledget para magkuha sample mismo sa sulod sang kwelyo sa babae. So ina siya ang benefit sang pap smear, ma-reduce siya gid ang tsansa nga magdamo ni ang cancer. Ang cervical cancer kung nabalaan sa kalabanan, ang transmission sini is sexual contact gid. So kung hindi siya ma-detect, kapag tapos may sexual contact ang lalaki ka babae, ang naga-carry sang virus is ang lalaki. Kag kung may sexual contact siya sa ibang babae outside of her partner, mapalapta ang virus nga amo na ang nagakos ang cancer sa kwelyo o cervix. So kung ma-detect na siya early nga daan, ma-advise ang couple. Ma-advise niya ang couple kung ano ang mga precautionary measures nila para hindi maglapta ang virus. Ang HPV, ang human papilloma virus, amo na siya ang kagaw nga nagakos ang genital wart nga amo na siya ang kausa sa kalabanan gid sang cervical cancer nga nagatubo sa kwelyo sa babae. Di ina siya ang HPV testing upod siya sa pap smear. Kung abnormal ang results ng pap smear o kung positive ang HPV test, ang HPV test alone hindi siya bidiagnostic sang cervical nga problem, cervical disease. So kinanglan upod gid siya sa pap smear nga ginaobra sa aton nga mga OB-GYN. San naman ni siya dapat obrahon sa isa ka babae. So ang pap smear ti mga babae lang gid ni. Nagkalabanan ang mga sexually active starting at the age of 21 up to 29, kada tatlo na dapat katuig ginaobra. At the age of 30 to 65, kada tatlo man katuig, pero may upo dapat nga HPV testing kada 3 to 5 years. Kapag tapos kung 66 years old na and above, may option nga hindi na magpa-test kung in the last 10 years, normal ang iyang test sa pap smear, may tatlo siya ka pap smear nga normal o kung ang HPV test. So ang isa sa mga cancer, because ang lung cancer subong one of the top cancers. Actually, ranking number 2 ni siya sa Pilipinas after sa breast cancer. So, ang lung cancer nga screening nagagamit sang low-dose chest CT scan. So, may machine nga CT scan, pero low dose. Sa yuron sang low dose,
ang radiation dose nga ginagamit sa usual nga CT scan ginagamay lang kay tinagatan-aw lang kung may ara maging nga lesions o may ara nga mga bukol o nagatubo sa sulod sa baga na kinahanglan bantayan. So kumpara siya sa conventional CT scan, mas tubo ni siya nga radiation dose nga ma-receive sa pasyente sa chest, low dose chest CT scan. Pamaagi sa low dose chest CT scan, ma-decrease o mapapanaog ang chance sa mga pasyente na mapatay sa lung cancer by about 20%. Sino naman niya ang dapat ma-undergo sang screening sang lung cancer? So, ti kalabanan gid, no? Because this is already an established truth, kamatuoran, kag gina-promote gid ni nga ang sigarilyo is the number one cause of lung cancer. Na kung may history ka of smoking sa sulod sang 15 to 30 years, na makaubos ka sang isa ka pakete, pagka edad mo 55, dapat ma-undergo ka na sang screening test paagi sa chest CT scan. So nagabulig sa medical oncologist sa diri nga pamaagi is ang mga pulmonologist naman. So nagakadto sila sa pulmonologist, either nga nag-uubo sila, pero as I've said, ang screening pwede ginaobra sa mga patients nga wala sa may ginabatsyag, pero may ara sila history, strong history of smoking. Kung nag-untap na sila sang smoking, so nagpanigarilyo sila sa edad sang 20 hasta sang 35, so nag-untap na sila in the last 10 years. Kung nag-quit sila in the last 10 to 15 years, pwede sila gyapon ka-undergo sang screening procedure of low dose chest or lung CT scan. Ang katapusan nga cancer nga pwede ma-screen is ang prostate cancer. So sa lalaki, isa ni siya sa mga common cancer nga naga-involve sa prostate o prostata. So ang prostate do ara na siya lapit sa kinatawo o sa itlog sang lalaki nga may-ari ni siya role o may-ari ni siya kaangtanan sa sexual function sa isa ka lalaki. So kung makaedad mga taw ko kung ano ang makaedad 50 kahit isa una 20 years ago mga 60 years old ang gina-recommend. So makaedad ka 50 years old, ang nagabulig naman sa mga medical oncologists nga mag-ubra sini is ang mga urologist. Ang mga surgeon nga ilang specialty ara sa kinatawo sang lalaki o sang babayi man, pero timiara ka sa kidneys, sa ureter o sa urinary bladder. Ang screening test para sa prostate cancer amon ang prostate specific antigen upod sa digital rectal examination. So digital rectal examination, so gina-examine gid sang urologist ang lalaki nga gusto magpa-screen. So ginakuot ang ilang abuli kay paagi dira may hikapan sang urologist ang prostate sang lalaki. So paagi sa paghikap mabalaan nila kung dako, kung nagahubag, kung may bukol. Ang prostate-specific antigen na B, pwede siya magsaka sa ibang mga masakit nga hindi lang sa cancer. So kung may infection sa prostate, kung may nagdako lang siya yung regular na pagdako, hindi siya cancerous, so pwede man siya magsaka. So dapat ang PSA, which is a blood test, ginaupod dira ang examination sa urologist. So amo ni siya ang mga screening procedures na ginahimo sa cancer. Again, ang screening tests ginoobra sa mga patients nga wala pa sa may ginabatsyag. So amo lang to may ara nga mga specific cancers nga may ara na natun-an kag may nakit-an nga benefit ang pasyente kung mag-subject sila sa mga tests to screen whether may ara sila nga bukol or cancer nga early pa. Kung maminsar kita o magambalanay kita abi sa mga warning signs, pwede na ni siya nga relatively late kasi because may ara na ang cancer. Ara na bala nagtubo na ang cancer.
So kung nagtubo na ang cancer, pwede na may ginabatsyag ang mga pasyente. So ang specialty sa medical oncology kundi ang amon nga linya ang nagahatag sa mga bulong para sa cancer system kami. So, pwede sa baga, pwede sa breast, pwede sa colon, pwede sa iban nga parties ng lawas, no? Kung makita nato ang mga iban nga specialties specific sa organ system. So, pwede sa heart, cardiologist, sa baga, pulmonologist, pero ang medical oncologist, sabi multi-system ang ginalantaw namon. So again, kung may bukol na malignant, so nagadako, nagadamo ka, nagalapta, ang pwede nila nga mga warning signs the following. So kung ang bukol, nagtubo siya sa tinai, so may ara sila nga mga changes sa ilang nga pagpamuson. So ang changes sa pagpamuson na big kung ang pasyente na anad nga everyday, pagkatapos naglain siya, nga do once every week na lang siya nagapamuson, so may ara nga abnormality nga nag-cause probably sa paglain sa iya nga papamuson. Or everyday siya nagapamuson, pero gulpi lang everyday nagakaduwa o katatlo na siya. O nagalain ang pattern nga tido normal nga higko, pagkatapos ginsundan siya sang basa, so ina siya can be a warning sign nga may bukol nga nagatubo sa tinai. Ang isa ka warning, kung may ara nga pilas nga wala nagaayo anywhere in the body. So let's say sa kalabanan, ang pilas, di pwede magita mapilas. Any one of us. Ang pilas, pwede siya maayo in 5 to 7 days. Pwede a little bit prolonged kung may infection. Pero kung wala din siya nag-aayo after several weeks, ti sa urine, basi hindi ni siya ordinary nga pilas. So basi may ara na nabukol dira nga amo na ang kausa nga ay hindi siya maayo. So kung may ara na kita nga makitaan nga amo na nga simptoma, kinanglan makadto naman sa doktor o sa spesyalista. Kung ang pasyente, okay pa kita or I'll Yes, stop Doc. Okay from lang, now? Doc. Go on, Doc. Okay. So ang isa ka warning sign is kung unexplained weight loss. Sa urine, wala ka sa may ginaobra, pero nagasigi ka niwang. So subong ti of course part na siya sang healthy lifestyle nga nag-exercise kita, nag-diet kita. So kung nag-weight loss kita upod sa diet and exercise, that is intentional. So sa urine may ginahimo ka nga ang effect sa ginahimo mo nag-weight loss ka. Pero kung if it is unexplained, daw gulpi ka ng dulaan gana kaon o nagakaon ka pero nagasigi kaniwang, so pwede man na siya nga warning sign siya of a cancer, of an active cancer. Or may iban man nga mga masakit nga pwede man nga amo na iya nga simptoma, pero sa cancer pwede nga amo na siya ang isa sa mga warning signs. Another warning sign, kung may mahikapan ka nga bukol, especially sa breast. For females, most especially, and males alike. Kasi as I've said, ang male, pwede gapon nga magka-breast cancer, maski hindi siya common. Pero kung may makitaan, may mahikapan nga bukol, so isa na bisang advocacy isang society namon nga ginatudluan ang babae kung paano mag-examine sang breast, or ginatudluan namon ang mga barangay health workers kung paano mag-examine sa breast kag sano ang best time nga mag-examine. So kung nag-menstruate ka pa, ang gina-advise namon ti dapat patapuson ang menstruation after 7 to 10 days nga nagtahaw nagbegin ang menstruation, pwede mo hikapon imo breast. Kaya because kung manug-abot imo menses o nag-menstruate ka pa, pwede nga may mga bukol-bukol ka dira mahikapan. So, kung ang bukol na dula with menstruation, so pwede siya nga hindi siya kululbaan nga bukol. Pero kung nag-persist ang bukol, even after menses o wala siya relation to menstrual cycle, so kinanglan gina siya magpakonsulta. Ang isa ka warning sign ng common nga reklamo abi nga do hindi ka matunawan. So, yes.
Okay, Doc. Go ahead, Doc. So kung hindi kita matunawan nga ma-pinpoint tabi sa isang nga ginkaon naton kinamudamo aton ginkaon o lain-lain na aton nga ginpangaon, so expected nga do hindi kita matunawan. But after 1 or 2 days dapat mapawan na kita. So kung naga-persist o nagapadayon ang ina nga pagpamatsyag nga do hindi ka matunawan, the feeling nimo do puno imot siyan, do dugay-dugay ka do masuka, o dugay-dugay ka nagapamuson, so it can be a warning sign also nga basi may bukol nga malignant o cancerous nga bukol nga nagatubo sa tiyan o sa tinai. Isa ka warning sign, again, pwede ni siya nga common ang cancer sa alum. We call it melanoma. Kung may ara nga paglain sa alum. So, ang mga alum o mole, hindi kalabanan na, although ang nagabulig din sa amo niya determine ka naga-examine sa mga alum are Sir. dermatologists. Yes? Okay, Doc. Okay lang ko? Okay. So, bala ba ako, Doc, dermatologist naman ang nagabulig sa inyo? Yes. Oo. So, dermatologist, ni katanaw sang changes sa alum. So, sa kalabanan, ang nadumduman ko sa nagatuon pa ko, ng ABCD. So, ABCD, ang A, asymmetry. Kung maglantaw kita sa alum, ti kalabanan na do perfect nga circle. Kung hindi na siya perfect na circle, may asymmetry nga may nagalabaw sa piyak. So, that can be a warning sign. B, ang border. So, kung perfect siya nga circle, ang sa palibot na sina, do limpyo. So, kalabanan ko ginamba, do limpyo man na siya nga alum. So, kung ang border, do higko, kaya daw damo na siya nag-spike-spike sa palibot, that can also be a warning sign nga ang alum, nagamalignant na siya. Kaya ang malignant nga alum o melanoma can begin from a normal nga alum. C, color. So kalabanan, uniform ang color sang alum, either dark brown or black. So kung doon naglain ang color o hindi uniform ang color sang alum nga doon nag-reddish na, sa isa ka alum do may isa ka pula, may isa ka part nga do nag-brownish, may isa ka part nga do blackish, so hindi man na siya nami. And D, diameter. So kung gulpi lang siya nagdako, gulpi lang naglapad, nga tidugay na sa kalabanan nga pamangkot nga tidukdugay naman ning alum kun so gamay pa ko ni nabantayan ko na ni siya. Pero the last 2 months nga doon naglapad ni siya how. So isa man na siya ka warning sign. So A, B, C, D. Asymmetry, border, color, kag diameter. Ang isa ka warning sign, ubo. Kung ang ubo, wala na gid nagakadula for more than 2 weeks to 2 months. Of course, damo ang cause ng ubo. Pwede allergy sa kalabanan, pwede asthma, pwede viral infection. Kalabanan, kung viral infection, after 2 to 3 weeks, madula na siya. Kung may asthma, madula pagkatapos mabalik. No? Depende kung may ara nga exposure kita sa allergen o nagkakos ng aton asthma nga mag-atake, pollution, sigarilyo, or whatever. So kung ang ubo nga wala nagauntat sa sulod sa 2 ka bulan, 2 weeks to 2 months, kinanglan makadtugid sa pulmonologist. Ma-examine na pulmonologist, pwede nga mag-CT scan o pwede other test para matanaw kung may ara nga bukol nga nagatubo sa baga. So, ang diagnosis ng cancer, simply put, dokwan siya bala straightforward. So, kung mambal kami straightforward, kung may bukol na makitaan, ipa-examine ang bukol, and most often, almost always, tinaga-require kami sa biopsy. So, kinanglan may prueba nga ang bukol cancerous. Kaya hindi tanan nga bukol cancerous mo. May ang TB nga common sa Pilipino, pwede nga bukol ang iyang presentation o bukol ang iyang itsura.
So kinahanglan gid siya i-biopsy para nga ma-prove nga ang bukol cancerous. And once nga ara na ang mga results, makompleto na bi sa mga appropriate nga specialists, nung ubo abi sa pulmonologist, kung ang changes sa bowel habits sa mga gastroenterologist o sa surgeon, ang bukol sa titi, pwede sa mga breast surgeons, ang pag-change ng mga alum, pwede sa mga derma o pwede sa mga ENT. Once na na-complete ni siya nga mga results, kalabanan ni sa mga specialist would send the patient sa medical oncologist. Kaya parang nga mahimo na dayon sang treatment plan kag approach kung paano na siya i-handle. Doc? So, yes.